Basi ikaw nagapanghuna-huna subong, nga kabudlay gid sining atong ginatubong, ining dako nga pagtilaw, san-o makasumpong. Ang hukom sa makaako, iya ginadulong. May mga bagay nga hindi naton mahangpan, inibalahalin sa Diyos, o kung obra sang katauhan. Maayon man o kung malain ang gakalatabo sa kalibutan, siya may maayogid nga kabangdanan. May maayo nga tinutuyo sa kabuhi naton, kung kaysa mapait man nga batunon, nga ang iban naguna na sa atin, gani kita magmuklat kag magpakalipon. Kay ining kabuhi, tuman kalipot, daw kaangay sang aso nga nagasulpot. Ang hulam nga kabuhi sa iya pagbuot, hindi mapaktan nga kamatayon san-o maabot. Wala kita sang ikasarang kung ang Ginoo maghikot. Wala kita sang idugang bisan kwarta sang tao o kung anuman nga pagkabutang. Kung may Kristo ka sa kasing-kasing, hindi ka malingkang. Bisan ka pigaduhon, masakit o kung kinawadon. Paghingabot, kagulutmon o kung kamatayon. Kaya ang aton Diyos manggaranon. Ang iyang mga kamot nagahumlad kaganda sa imo magbaton. Sa mga tion nga kaangay sini, Diyos ang saligi. Ang imo tagipusoon kag hunahuna buksi, kay basi maghinulsol ikaw sa hulihi. Si Jesus ang aton manluluwas, ang imong balatyagon sa iya ipaputwas, handa siya sa imo magluwas. Kag sa langit may ginaman siya sa imo, nga hindi madunot nga lawas. Siya ang napatay sa pagbayad sang aton mga sala. Nagtulo ang iya dugo, kag iya mga luha, para lang sa aton tanan makasasala. Agud kita ululupod sa langit, mahimaya. Dako ang aton Diyos, mga abyan kag kauturan. Kita maghimudos, hindi maghimo, sing wala pulos. Sa Ginoo kita magadangop, kay atong sitwasyon siya nakahantok. Ang iyang nga gugma kag kaluoy sa aton nakalikop. Sa mga tao nga nagasalig sa iya, nagakupkop. Wala kita kabalo kung astasan no ining kabudlayan, pero gatuo ako nga ini aton malampasan. Kay ang Ginoo wala kita ginapabayan. Gani hugot naton siya nga saligan. Himuon talang aton bahin, ang Diyos nagahimuno sang aton pangsapin-sapin. Ang katutom sang Ginoo wala nagabuhin, sa sining kalibutan nga puno sang pagbalhin.